Mabusog deklarar nga dead on arrival sa Rural Health Unit sang Miagaw, Iloilo, 19 anyos, ng rider kayong kilala kay alias Nonoy, residente sang Barangay Palaka sa Amunga, Banwa. Matapos makabunggo ang ginadala sining motorsiklo sa isa ka SUV sa bahay naman sang Barangay Uyungan, Miagaw, Iloilo, pasado alas 11 kahapon sang aga. Base sa investigasyon sang Miagaw Police, nagapaliko sa wala para magsulod sa iya puluyan ang 49 anyos si SUV driver nga si Elias John sa nagluntad ang aksidente. Ginalanta nga madasig ang dalagan sa motorsiklo gani wala ini makapreparar sa pagliko sang salakyan. Ginkusudiya sang Miagaw MPS ang driver apang nakaistorya ang mahimata sang rider para sa areglo. Pag-start niya na dasig ang dalagan mo sang motor kag wala sang helmet, directly impact sa iya nga tuong side sa gagit sa may before sa pertahan.